Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Una-una, nagpasalamat din ako sa mga Ilonggo kay nakita ako sa data, no? Damo ang gusto magpabakuna sa mga Ilonggo, no? So nalipay gid ako. Salamat sa pagpamati ninyo kag sa gobyerno man mismo sa Iloilo sa pagsuporta sinino. Kung kagina sabat ko sa imo nga importante ang protocol, amo na yang proven, okay? Nga makatransmit ka. Amo na yung proven nga para hindi ka makatransmit sang kagaw ang basic na protocol nga na. Amo na nga sundon ta. Okay, number one. Kay proven na kag safe man anong gid ba lang diferensya sang mask kag paugas kamay, wala na da diferensya, safe na siya. Wala na siya sang side effect, di ba? Ikaduha, amo na sa nambal ko na ang viral sa nambal ko na sa previous ko nga mga talk, no? Mag-address abis ang COVID birang viral illness. Wala kita siyang proven pa nga bulong nga makapatay sang virus. May ara kita nga bulong nga remdesivir which is an antiviral, pero wala na siya gapamatay virus, no? Ginapahinay niya lang nang mag-multiply sang virus, no? Pero ang antiviral ginagamit mo na siya sa mag-severe na bala o kung moderate nga nagakinahanglan na oxygen or critical. Okay? So sa mga ordinaryo lang nga makapatay sa virus, wala pa kita sa amo sina. Okay? So amo na gani kag ang so amo na siya. Kag ang away ta sa virus, sa amo ni bala nga klase nga viral infection, ang away ta diri is more of antibodies isa nahambal ko na sa previous ko nga mga lecture diri kag daw ulumanon ako na maghambal nga ang pag-away sa virus nga ini, especially kung asymptomatic ka, no, is going to be antibodies. So diin mo na makuha ang antibodies nga wala ka nagamasakit sa vaccination lang gid. Okay? Pwede ka makakuha antibodies kung maka-infection ka. Pero ang pamangkot ko sa imo, it is not safe nga makuha mo ang antibodies paagi sang active nga infection or actual nga infection. Kay base kung ang infection nga na, okay lang kung asymptomatic and mild, pero kung moderate or severe na gani karon, hindi na safe nga mag-produce ka sang antibodies, no? Nga maaway lang ning ang virus nga ni. So a safer way to get the antibodies to fight this virus is by vaccination.